Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Alas 5, Nuavi Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Masalawat mayong hapon na naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Webes. Ikatatlong adlaw sa ikaduwang bulan sa tuig 2022. Pebrero 3 tuig 2022. Ang inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hiduaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan ta sa ngayon ang mga nagabaga, panguna nga mga pangulong dinalan. Una kita sa bansang balita lokal. Res bakuna sa butika, ari na sa Bacolod. Tiglikom sa nga departamento pang ikayong lawas, nagsaksigid sang aktibidad. Health Secretary Francisco Duque III. Nga sang mga opisyal sang sunod kag Negros Occidental, gin-abi-abigid. Governor Lacson sa probinsya, Mayor Bing sa Bacolod. Kag mayara sa iban man nga mga alkaldeto kay nga nagsaksiman. Basi matinga lang ato sila maka-aksyon balakon maglabay sila kaina. Naglabay kamo kina sa sagwa dara sang Ayala Malls. Sa likod lang sang Kapitolyo. Damo sa mga pribado nga salakyan nga nagaparada, may patrol car pa sang pulis. Amo to nga time si Duque ara sulod sang Ayala. Race bakuna sa butika, unang ginlansar sa may sunad sang Marikina. Nagaligad nga Enero 21, antes ginlansar sa iban nga mga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Sa mga adlaw, ang sunad sa Bacolod ng sentro naman sa ring aktibidad. Ang butika nga napilian ti ang Mercury Drug Store. Ngara na hamtang sa sulod sang Ayala Malls, sa likod sang Kapitolyo Provincial. Damo sa nagapamangkot nga ang iban nga butika, wayhaw. Bala mo ang Mercury, kaya sang kriteria ginaset ang Department of Health akong DOH mo. Kaya nakabasa diri sang kriteria, amo ning Mercury, amo lang nila kay sa hanon diri sa Bacolod City. Naong aris bakuna sa butika, dira sa Ayala lang. Kaya sa iban nga sunod na mo man ang kakatabo to, tagisama lang sila to eh. Balik katang istorya kay Duque. Si Duque amon mismo nagpangamot para bakunahan ang isa ka persona. Ang ginbakunahan, District Manager for Western Negros Visayas sang Mercury nga si Maria Agnes Navarro, ang ginbakuna ni Duque, Sinovac. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang res bakuna sa butika, isa ini ka additional access point para sa mga tao nga luyag magpapakuna. Mas convenient kun lang tawon. Bangod kon sila ang nagabakal sang bulong, kag kung napinsara nila nga, ay, way, pagali ko makapapakuna. Kag dara mismo makadesign sila nga mapapakuna na lang. Diretso na sa bakuna, hindi na mabudlayan, hindi na kinahalang pa nga magkanto sa malayo na yung lugar. Bangod mismo sa silang butika, may bakuna na. Mas maayong access ni sa vaccination. Ang gwa sini ang bakuna mismo ang mapalapit sa tao. Karong pamangkot diri. Kung pilabalayahan ang mabakunahan kada adlaw sa sining res bakuna sa butika sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang target nga herd immunity. Nga pagbakuna kontra COVID-19 nalabot na sa Barangay Estefania. Registration para sa natalanan naman nga vaccination drive sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 ka tuig nagapadayon. Balikantang pagbisita ni Duque sa Bacolod.
para saksihan ang paglansar sang res bakuna sa botika. Ginupdan man sa gali sang isa man ka sekretary sa idalom sang Duterte administration. Ang alang si Secretary Vivencio Vince Dizon. Naginatawag man ini siya bilang testing czar sa Pilipinas. Dumdum nyo ni nga medyo nangin kontrobersyal ni ngalan ni Dizon. Bangos sa nagligad nga Nobyembre 2021, gumawa kag naglanog ning balita mo nga kuno ining si Dizon na nag-intra sa campaign team sang presidential aspirant nga si Isko Moreno. Pero ang pareho niya nga cabinet secretary kag acting presidential spokesman sa mga si Carlo Nograles, dasig yagin klaro atong balita to. Nagsiling sa nga way niya sang kamaturan. Fake news na. Si Dizon ari gihapon nga pabilin. Miyembro sang gabinete ni Presidente Duterte. Ang isyo way na nagsingki dasig na tuldukan. Kisubong si Dizon ara gihapon nagaserbe bilang testing czar. Subong upod gani ni Secretary Doc Dennis Bacolod. Sa interview sang Bacolod Media, si Dizon may gin-anunsyo or ano-ano ini. Hindi man makakilibot nga anunsyo pero mas mayong temprano pa gin-anunsyo na para wala sang magsinala-sala. Ang anunsyo angot sa pediatric vaccination o kung ang pagbakuna para sa mga bata edad 5 hasta 11 katuig. Kung nagligad nga Enero 25 ginsiling ni Health Undersecretary Rosario Vergere na sa Pebrero 4 kon buwas na kontane nga adlaw niho sugdan sang gobyerno nasyonal ang pabakuna sa mga menor de edad 5 tubtob 11 anyos. Pero subong hapon ng siling ni Dizon di anay kay ginpaisol na sa Lunes sa Pebrero 7. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dere sa Bacolod kag Negros Occidental may ara no mga petsa ho nga sugdan ini nga pagbakuna. Sa Bacolod wala pa naman sa ginpalayag nga petsa, pero sa Negros Occidental ang target nga makaumpisa baw sa mismo adlaw sang mga magkahagugma ang Valentine's Day sa Pebrero 14. Galing kay wala pa na piho base kon pwede nga mga abanse, pwede man nga mapa-isol-isol. Depende na maka-aksyon sa Provincial Health Office. Ang Bacolod siguro mayara sa ginapanumdum naman nga petsa. O yun yung pabakuna sa mga minors block. Sige. Alas 5:17 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasyonal, duwalang manuhon ko. Unahon ko ng balita, Presidente Rodrigo Duterte, subong ara sa alang-alang nga sitwasyon. Subong napaidalom sa mandatory quarantine. Hindi agad maguro sa alang-alang. Mandatory. Why ka choice mandatory. Kinanto manon mo gid. Ara subong napaidalom sa mandatory quarantine si Presidente Duterte. Matapos nga ma-expose siya mo sa lingon nakatubang siya or nakapalapit siya sa household staff member nga nagpositibo sa COVID-19 nagligad nga Enero 31. Ang palasyo nagkumpirmar sa ni sa mga hapon paagi sa kay acting presidential spokesperson Carlo Nograles. Ang siling ni Nograles gin-test na sa COVID-19 ang presidente, ang resulta negatibo. Pero dapat gyapon ni magpaidalom sa mandatory quarantine protocols. Nagligad nga Pebrero 1, liwat nga gin RT-PCR test si Duterte, pero gihapon negatibo ang resulta. Di paniguro lamang ginihimo sa bungsang atong presidente. Ay dapat nga magsunod man siya sa protocol ginisyo sa DOH. Ang protocols nagasiling na ang quarantine period sa mga tao nga exposed sa COVID-19 positive kag fully vaccinated amo ang 7 ka adlaw saksbana o kon sandig or mabase ina sa panugyan sang doktor. Amo ning mayo-mayo nga balita ni kay hindi lawig ang pag-quarantine. No? Saksbana okay na na. Wala man sang kahangaw anding publiko labi na ang mga pro-Duterte. Bangod si Duterte ang fully vaccinated naman kontra COVID-19. Plus nakapaturok naman ganyan isa sang booster shot mo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lain lang ba si Dugay-Dugay bla may magwa naman nga balita bla?
Basi, labi na gid ang kontra kay Duterte. Basi kung dudahan naman nila kay Luampangan naman nila, bla. Hindi malikawan na mo. Mo ni abilidad sang Pinoy. Ano bang isa ka balita? Isa ka nag-aaso-aso pang balita, huwa. Balita mo sa resign. Si Comelec Director James Jimenez sa mga hapon nagsiling. Nag-resign siya bilang spokesman sang Comelec. Ang rason na ihatagan si acting Comelec Chairman Socorro Inting sang Ligwa. Yan ang ginatuwag ba lang nga leeway. Para makapili ka makadesignar sang naluyagan sa nga spokesperson. Si Royhan man. Ang siling ni Jimenez, yan ay perme ginhimo. Yan perme ginhimo nga nagatanyag siya sa masamis ang courtesy resignation sa tiyon nga mayara sang Comelec Chairman, bago nga Comelec Chairman. Medyo hindi man gali magkakilibot nga balita. Normal lang nga hitabo sa komisyon magka-aksyon. Ang pathag ni Jimenez, kabahin na ni sang changes sa full body matapos ang pagretiro sa mga anay commissioners. Mandamo sa mga nag-retire nga mga commissioners mo. Si Sheriff Abbas, si Antonio Co. Jr., at ang naging kontrobersal nga si Rowena Guanzon. Pwede ba lang hawiran sang bago nga chairman ini si Jimenez? O kung mangita na lang sang iban? Kung eksperyensya lang ang hambalan, hindi niya magpapierdi si Jimenez mo? Kag diri sa aton sa Western Visayas, medyo bulubintaha sa aton nga si Jimenez gyapon. Ang maging spokesman, bagod una bes, lunggo niya noy. Si Jimenez, daw taga Iloilo ni sa mo? Ilunggo niya, ti hapos blalabuton. Nanging Director 4 sa nga Full Bodies Education and Information Department. Tikabay pa nga si Jimenez lang nga po na. Galing kay hindi ni lawglahog ang atubangon sang Comelec nga problema po sa sining presidential election, no? Sa buong palangadaan ang Comelec ginapalibutan na sa mga isyo angot sa disqualification case ni former Senator Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Ako kay Jimenez, mas mayo biya ka nalanda. Damo ka pa mang posisyon ko yatan. Tatag na sila. Alas 5:21, Action Radio Philippine Standard Time. Sa Siringabahin, himulsuhan taray, no? Himulsuhan ta or himulbulanta ang Bacolod. Di himulsuhan lang. Ilang paghimulbuli. Para unta magka-aksyon ang sitwasyon sa pila ka mga lugar na labayan sa ato sa ring patrol. Importante may baluan sa ato sa ring magka-aksyon ho. Ang traffic gid. Kayara ko natalo pangdad pila ka mga traffic lights bla. Nga gubaon na gid, no? Galungo ako isang driver. Ang numero hindi kumpletong siga. Ang number 8 magka-aksyon daw letter S. Huwag gasigang piyak pa na pa. Amo ni rush hour ni mag-aksyon, no? Mga intersection area. Sako-sako ni sa sinigid nga mga tanion. Partikular na rin sa may downtown area sang sura sa Bacolod, no? Ang plaza publika, damo din sa mga nagalambiyong sa mga tanion. Tahong sa plaza, no? May mga bricks na nga nakita, tada. Pero daw ay pamabulanan, daw amat-amat kakas daw. Observation report sa patrol. With Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Ang patrol Action Mars sa mga tanion, ari kami diri sa area, sandalan Gatoslao. Kung makita naton, medyo ligwa na gitman ang sitwasyon sa traffic sa Singapore. Pero hindi gid malikawan maka-aksyon ang pila ka mga traffic area sa syudad. Una-una ton ang atubang sa University of St. Lasal Bacolod. Diri mismo sa area sa Lasal Avenue, malapit sa may BS Drive maka-aksyon. Sa Ibaluan, buwan sa adlaw may harapan kayo ng Action Mar ng bar exam. No, diri ni ang venue sa Lasal Bacolod. So mga ginatosman ka mga examinees ang magakuha sa examination, pero insofar wala sa changes pa rin sa traffic rules and regulations. Ang sistema sa traffic ko sining hapon ligwaga ni light to moderate kinamang ang traffic situation sining hapon magkakson sa area Sandalan Lasal. Amo man sa mahin sang BS sa Drive norte to sur kabahin sang among mismo nga dalanon sining hapon nakabig lamang diri nga light to moderate magkakson
ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Madamo-damo man yung salakyan ang aton makitaan halin diri sa area sa Ramos, kadiri nagalusot sa area sa Luis Aquino. Ang direksyon kinabanan mga kaksor hindi palapitay na. Ang direksyon nila pagkato Barangay Villamonte kay tilot sana mong direksyon mo na ng Luis Aquino Drive pinakapunta sina amo na ng Barangay Hall ka Barangay Villamonte amo na sa iba nato na matag palamati nga gina-advise naton kung ari na kamo diri sa area sa Lacson iban ka na anda ninyo nga diri ka malusot sa 6th Street o kung diri mismo sa area makaaksyon sang Burgos Lacson. For the meantime, kagdako ginabulig ni paragod nga panubo. Shortcut inyong ruta, diri ka malusot sa area sang Luis Aquino Drive, Bangka Lasal, dire-diretso makaaksyon, Nara Luis Aquino Drive, then lusot na nakamotora sa area na ng Barangay Villamonte. Plus factor pag ininakon bakadto kamo sa eastern portion sa syudad sang Bacolod, mas manubo pagida ang inyong rutang agyan makaaksyon. Di ba? Kung wala, dire-diretso lang. Nabot mo sa Barangay Villamonte, may duha ka naka-option, right turn ka, sa kilis ng 7-Eleven, pakadto na makaaksyon sa may station number 4. Palabot mo na sa 4, tiyan mo na Burgos na nga street, left turn ka dira, di makadto na sa may Lopez East makaaksyon, right turn ka, pabalik na sa Burgos Lopez Taina. Second option mo dira, kung labot na sa may Barangay Hall, diretso mo gyapon, diretso lang makaaksyon, lapos ka na sa area sa Chinese Temple. Wala mo problema, kaya bisan kami isang Chinese New Year, makaaksyon, ligwad rin ang dalanon, so no problemo in terms of traffic situation. Sili nga pong iraan ang kabugusan ng area sa Dalan Burgos, except sa bahin sa Burgos San Juan, makaaksyon. Sili nga po na makabig rin ang light to moderate lamang ang traffic situation, makaaksyon. Sinasaling ko na exemption natin ring area sa San Juan o kung Burgos San Juan. Ang rason, bago yung mga sanakyan, halin rin sa may halandon, galusot na pakatugid-tugid sa area makaaksyon sa Dalan San Juan, Burgos San Juan. Intersection na da, amo nang problema. Intersection siya, may sanakyan nga matabok sa dalan, pakatugasiwa, may sanakyan nga lindri sa area sang Burgos, Lugatoslao, ma-left turn, pakatugasiwa, may sanakyan nga gadiretso, pakatureclamation, plus may sanakyan nga pabalik diri sa may Bureau of Fire Protection nga area. And because of that, makaaksyon makita natin kung kaisa nagaginmon-gumon ang sanakyan. Pero hindi ginadulaan sang pasensya, labalabaon gid ang pasensya, makaaksyon, kundra ka mo nagalusot sa area sang Dalan Burgos San Juan Sirimana nga hapon. Agod nga tayo yon imong pagbiyahe kalikawan naton makaaksyon na init ang ulo sa ibandra kaya nila pero tinagin ang lakat sa trapiko sini nga hapon. Sa iban pa nga mga dalanon sa palibot sang syudad ang patrol dili paglabay naton sa tubang sa provincial capital Agud nakabig sini hapon nga light to moderate lamang ang traffic situation. Update sa ito mga kaaksyon. For now, wala sang traffic barricade sa tunga sang dalan diri sa may area sang Lacson. Pero it doesn't mean mga kaaksyon, yung pinagusto ka left turn, kaya wala na da barikada, liko ka pa wala permission street. Kung amo nang imong attitude dira, expected na mga kaaksyon na manginubog at ang traffic situation sa Lacson area, especially kung rush hour. Kaya tikadamo sa salakyan dira, ang expectation is straight line lang gid, no? North to south, south to north. Kung mag-cross ka pa mga kaaksyon, dito pa rin lang ang ginabusaran mo gyapon ang traffic situation sa area sang Dalan Lacson. Ganyan mo na, ang advice natin sa tutarang ng mga tagpalamati, sundo na lang ang original kag naanda na nga ginasunod nga trapiko kag direksyon sa bahin sang Dalan Lacson. Dili kita ba? Preso gyapon na kaaksyon update sa tutarang ng mga tagpalamati. Preso sang gatong sa palibot ng syudad sang Bacolod, Subong adlaw, nagapabilin sa gyapon pinakabarato nga preso diri sang crudo matapos ang all tri-sart sa Martes nagamboy 62 pesos and 95 centavos, 62 pesos and 95 centimos. Ang ginasundan rin, medyo mahal-mahal, 53 pesos and 95 centimos, 53 pesos, 95 centavos kada litro sang krudo. Mayari man din makaksun, wow, mahal-mahal na giniya. Kaya nagamboy na dito 58 pesos and 45 centimos, 58 pesos and 45 centavos. Sa tanan naman nga nag-consume sang gasolina, kada litro makaaksyon nagamboy subong 62 pesos and 75 centavos, 62 pesos kag 75 centimos. Medyo mahal-mahal galing nyo, 63 pesos and 74 centavos, 63 pesos kag 74 centimos. Pinakamahal so far, nga nakitaan ko diri naghamboy man sa 65 pesos kag 79 centimos, 65 pesos kag 79 centavos mga kaaksyon.
Pinakauli nga sitwasyon sa balibot ng syudad kag presyo sang katong ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totolan nga makaaksyon sa rin nga bahin sa Pinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Mighty City. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government. Okay, sa ato sa nga live stream, aknalista, Dennis Tibo, Richard Tibo Roma, mayang hapon, salamat gid. Si Milail Oligo, good norak sumaron, live monitor watching, Melvin Peñafiel, good PM. Milail Oligo, hamantamyaw lang, Ma'am Vanessa Star Mayo, Lokmat Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Monteza, Alex Fuentes, Araman, listening kag watching, Evelyn Pomosero, mayang hapon, watching from Makati City. Salamat gid, Rowena Castillo de la Cruz, mayang hapon sumarlo, monitor from Purokmas, Sagana, Barangay Size. Okay, thank you. Okay, Jolie Militado, Patrimonio, good afternoon. Ma-ask lang ko gapang hiring ka mo radio actor, dramatista, ni kung ginabot mo silingon na. No? Sige lang, Ma'am Jolie, makoton ko ba sa station manager ko nag-hire, no? Makoton ko, no? Kay Ray Baryoga, mayong hapon, salamat gid. Okay, salamat. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. Alas 5:38. Sige, balikan tabi action hen ang ato sa nga patrol. Okay, parang at least may baluan ta kung nano ang mga balita nga ato sa dapat may baluan kay Mansara Salintana si si Health Secretary Francisco Duque. Ngati isa ini sang mga health secretary nga natabuan gid nga grabe ang iya sa nga obligasyon. Kaya man siyang natuunan sa COVID-19 pandemic mo. Ara gyapon bisan pa sa panawagan sa pila sa mga grupo nga dapat magbiya sa pwesto. Pero ti hambal ni Presidente Duterte hindi dara ka Duque ikaw da
Sigihang imo sa ring trabaho na bilang teglikom sang departamento pang ikayong lawas. Yari dari subong si Duque. Opo jaman makaaksyon sa nasilintara ang testing czar nga si Vince Dizon. Mayon kay na-announce ni Dizon nga hindi anay madayon ang ining plano kung tani target sang gobyerno nasyonal nga pagbakuna pediatric vaccination. Pagbakuna sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Ang 11 anyos guro ang 5 katuig I don't know kung makumbinser ng bata kay edad 5 katuig medyo may kahadlok pa na mo. No, sa injection na ginatuwag o galing kalaban ng kabataan subong ospital nga bata gina-injection na naman sa nagkalain-lain nga para nga makalikaw sa nagkalain-lain nga masakit lang. Ari na ang balik ka report sa patrol. With Axon Jan Diaz, Axon Jan sa report, mayang hapon sa liwat plus kabin. Actually, mga pinakauna, gid nga gilansar ining rest bakuna sa butika para sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod. Ari diyo sa sulod sang Ayala Capital Central o kung Ayala Capital Mall Capital Central, diri sa Dalang Gatuslao, sunod sa Bacolod Action Mar. Ang nang sa may Mercury, drug nila, butika ini siya, briga bulong, pero ting sa subong, nagkakita na sila sang libre nga pagbakuna sa mga individual nga luyag magpapakuna Action Mar. John, sa may ground floor lang na siya, no? Yes, kung napasulod ka sa mall, halin ka diri sa Gatuslao, hindi ka na magdiretso sa may main entrance nila. May diri entrance sa may wala, tupad sa isang kakapian, Gaga Bakery, dira ka masulod Action Mar, may ara dira nga entrance. Okay. Pero kung gusto mo pinaka-shortcut, gid, ari din sa guwa lang isang dalan, sa may sidewalk lang gid ka mall, naog ka lang da Action Mar sa may likod sang Capitol o Provincial Capitol, kita mo na din Mercury na dayon kay Tito Pag Mercury may bangko na da BPI mo. Okay. Na may entrance na sa gwa lang, so pwede ka man da kalabay. Pero kung gusto magsulod gid sa mall, pwede ka man di kalabay sa sulod sang mall gid mismo. Action Marlon kay may isa pa gid sa entrance sa sulod. Pero ang vaccination nila is of course ari di malapit sa may sa sulod gid mismo sang nasambit nga mall Action na Mar. Sini nga po, ining aktibidad ang gintambungan sa pinakamatag-as nga opisyal sang provincial o sa Negros, sa Pungsod Pilipinas. Ari man diri si Secretary Francisco Duque III, ari Action Mar si Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, and of course ari man diri Action Mar ang ining Secretary sang testing SAR sang Pungsod Pilipinas si Secretary Vince Dizon. Nagtambong man sining pag-aktibidad ang Lansing Direction Mar si Yusek Anthony Gerard Gonzalez ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas bilang tiglawas ni Secretary Martin Dino. And of course, arimandri si Mayor Bing Luradia kag si Governor Bong Lacson kag ang District Manager for West Negros Visayas ang Mercury Drug na si Ma'am Maria Agnes Navarro. Kaya na, according Action Mar kay Secretary Dizon, hindi ang pinakauna gid Bacolod City and Negros Occidental nga ginlansar. Pero actually, pag gininsin namin ginalauman nga magabukas kay ginakompirma diri ni Dizon nga nagatag sang commitment ang pila ka mga butika kaangay isang Grace Pharmacy o kanang Negros Grace Pharmacy, Watson's Generic Drugstore Action Mar, the Generics Pharmacy nga nagpabutsag man nga sila ang magapatuman o kung magapatigayon sa res bakuna sa butika. Ang kakatabo si Action Mar do the same man nga proseso sa vaccination sa mga vaccination sites, sa mga mall, kag sa mga barangay. May check-up and then may Action Mar sang profiling and then da ka man bakunahan mismo kay ang baldari may Dizon ang mga pharmacies nga na-assign sa o kung nabi nga nagatrabaho sa dra mismo nga mga butika, ihanas nila, ipailalom sa training, amo nang hindi dali makabukas sa rest bakuna sa butika, ang pila ka mga butika, kay tinundergo training ang ilang mga personnel. Kaya sila man matublok sa bakuna kontra COVID-19 sa mga individual nga luyag magpabakuna Action Mar sang libre. Amo nang giniklaro nila, tugtog subong libre pa ng vaccination, partner lang sang gobyerno ining mga butika Action Mar. Yari si Secretary Vince Dizon sa iyang mga statement. Drugstores natin so Mercury, Rose Pharmacy, Watson's,
the generics pharmacy, generic drugstore, lahat sila nag-commit. So, sa mga susunod na araw and weeks, you will see other pharmacies all over Bacolod and Negros that will be opening up as vaccination sites for booster shots initially. So, ano kasi yan? So, we need to train the pharmacists. They have to go through a 1-week training. After that, they're the next operator. Jan? Actual manabatian si Secretary Vince Dizon ang testing czar sang Gobyerno Nasyonal kag si Assistant Secretary Mentor sa National Task Force Against COVID-19 ang Son Marlon. Kay nga palayag man ni Bacolod City Mayor Evilibing Nonadia nga sa record sang sunod sang Bacolod na lambot na nila ining target population for vaccination nila nga kagsubong tiara ng selection mark sa 130%. Kay ang ilang target population kung tani gireport sa kay Secretary Duque 420,000 lang pero tinagsobra na sila subong. Fully vaccinated na action mark ang 420,000 ka mga individual nga ginbakunahan kontra COVID-19. Sa bahay ng action mark ang mga nakabaton tong first dose kag cumulative accounts ang mga nakabaton man tong fully vaccination nagalabot na ini sa 530,000 nga individual pero hindi pa gini total kay ang kabilugan dili ng estimate number of population nagalabot sa 590,000 akson na Marlon. Pero according to kay Lunadia, inspirasyon sang lokal nga gobyerno sang Bacolod ining tikang kag programa nga ginapatigayon sang Gobyerno Nasyonal ilabi na kon vaccination program ang paghahambalan. Ari-ari naman ang kabahin sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Evilibing Leonardia. For your presence, you are an inspiration as we have tried our best in Bacolod to catch up with your standards, especially General Congress and what our president. Yes, I have to report it when Dr. Soroban is here, our target population of 420,000, we've already reached that and we are now about 131% more than our target. So, full vaccination. And that is just to something like 530 people already vaccinated. And if you come up with the total population which is currently reached at 590, we are about 91% of the total population. So we're doing fine. And it's because we're trying to get to the standards. So we would like to continue with that. And we would like to congratulate you for this program, as we had also been doing this in Bacolod. So we were trying to innovate and do everything we can. And we found out that many of our people will not have time to go to the vaccination center. We work on the principle that if you know how many people go to the mountain, let the mountain go to the mountain. So what we did is that we go to the vaccination centers, we made the vaccination centers go to the people. We think this is what is happening here. So thank you so much for being here. You are a inspiration. Akson na nabadan na tumakabay sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Evilibing Leonardia. Report din sa Bacolod ang pagdiba sa Bacolod ang Bacolod. Sige, okay lang, Akson. Okay, ang Akson dyan, kagul, pila iningaw mga serendo sa Sagwa. Goro nagora. Kasi nag-pull out na si Secretary Duque, bla. Muna kinagin muno ko nga, basi matingala mga ka-aksyon to, nga nagalabay dara Sagwa, sang Ayala Mall, damo sa lakyan, may patrol car pa sang pulis. Naga-convoy, naghatag giya man, no? Okay, man nga madamo-damo ang res bakuna sa butika. Dari sa Bacolod City, kabanti ang handom ta, mabakunahan, malabot ang natawag herd immunity mo. Dako gid man na kaksyon ang nabulig sini bakuna ho. No, kontra COVID-19. May flash report na kato sa ring patrol. Flash report action, John, please come in.
So namar isa ka sunog ang naguntan sa ngapon diri sa isa ka call center company o kon BPO company. Oy. Sa area sang Barangay Mandalagan sulod sang Bacolod Action Mar. Mm. Sa subong nga matriyon makita naton nga perti padrino ang aso sa kilid sining concentric nga building. Oy. Actually before kilala ni tawag nga Converges, Oo. katabok man Action Mar sang monastery, no? Diri sa Carmelite Campe Action Marlon. Siguro perting na aso kay may mga gamit diri, mga light material. So kilid lang gini sa Action Mars sining building, may nakatambak abing na mga kagamitan, may mga plywood, may mga plastic wares kag iban pa nga ari diri Action Mar na nagatumpok. Dili nagsugod ang kalayo. Pero gina-check nila kay pati sa sulod sining building, do papikitan man to nila. Siguro for prevention purposes, no? Aso-aso dyan nakita mo, aso lang or may kalayo? Yun, ang makitaan ko lang, diri sa kod nga ginatindugan, puro pa lang ni aso. Pero dito sa likod, do may ni kalayo na kita nga nakita, no? Pero hindi kita tanto nga nag-ibwal Action Mar. Kaya tikarasig man lang nga nakaresponde ginayon ang mga volunteer fire brigade, kalakip ang Bureau of Fire Protection na Bacolod Action ng Marlon. Sa ayon ako may Action Day, bago yung matanga na sa caption na nga FB Live. Sa subong abi, kita din nato may mga nagkaraupos na mga kagamitan. I think yung mga mga materials pala, no? Susunod sining sa sining mismong building. Nga mo din nagkaratupok sang kalayo. Ano ka padalgan dyan? Actually, hindi, ari lang sa ground floor. Ground floor lang siya. Okay. Ari lang sa ground floor. Di ba ang building ngayon, nag-story man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 story ni siya. Hindi ka na magsulod yun mismo sa may building. Ari lang Action Mar, may kilid lang. Lapit sa parking area. No, pero tikatapik yun siya sa may building mismo. Sining building sang BTO Action Mar. Sabi ko may mga available dire residente kung paano ni lang maglustad, no? Kasi may mga tao wala sulod action dyan? Kasi may mga sulod sang BTO, I think ipagwa nila temporarily ang matamat ng iban. Pero hindi naman gamit din para sa mga building, sa mga panalgan sa sulod, no? Kaya si Ari, kay kadamol man isang pader. Pero ang ilan hindi na problema kay lapit na dibi ang exhaust. Diba silang kupon lang ang exhaust daw. Pasulod ang pertika isog na baho. Kaya ibinalawar posisyon ganit sa mga material, no? Maano ginaton ang isog na baho Action Mar. Ikan diri sa nasunog sa mga kagamitan. Base may mga latest investigation update rin. Kaya kung ako pala tawag ng Action Mar, subong doon nagkakandak na rin sila sa I don't know kung rin ng fire out, kaya sige ko man mag-invest nila dito sa tubig. Sa mga area, sa mga nagkarasudog. Lagi na pang ukay na lang diri ang Yaka BFP, amo man ang mga volunteer fire brigade, pero pwede nakadamo sa mga fire truck na nag-ginawa, nag-responde sa kining sunog Action Marlon. Para sa sulod doon dyan, nagtuhagan ng kalayo, no? Sa sulod gate? Ang ilang information diri lang sa kilid. Diri sa kilid nagsugot ang kalayo. Pero ikat ka lang karon kung pag-iba, no? Ang dito makita din sa pila ka mga center, the Action Mar. Kung sino kayo na ang nakakita gila yun pag sining tunog sining hapon Action Mar, no? Ay ba nakikinapa-pull out sa mga residente o sa mga personnel, no, and management sining concentric so kon BPO Action Marlon. Are just sa may gatan ko gali details, no, para iyan ka, no, ang concentric series moving makotonta kung ang management in Action Mar, no, sa concentric sa kung anong natabok kabina. Sa baybay sa Action dyan nga parts ang dalan, no? Yes. Baybay nga portion. Kung alin ka sa north, direksyon mo pa
balik sa may Ramos, alis sa may Too. Oh. Kaya lagi isang dalan, tabok sang Carmelite, Action Mar. No? Diri nag amo na yung nasunog. And then actually duwan sa ka-tower, ang left and right kung facing, kasi may baybay, alis sa left. No? Kaya piyak na Action Mar mo. Diri ni nagdaluntad sa may left side na building, amo gini ang Iyaka 1 Sun Park, ano panawag nila. Na building Action Marlon. Di ako gamay lang action dyan sa alagyan sa mga firemen, no? Gamay lang, kikit siya. Siya lang kadupa, guro na? Sulusubra lang, kadupa. So muna, tapos sulalabot yung sulusubra sa kadupa, may harap na nga nagatinumpok ng mga gamit sa may kilid, nalagyan, din. Amo na medyo budlay para sa iban na makapenetrate kaya makasunod. Amo na ganito makitaan mong bombero, isa ka bombero, ari lang din naka-standby sa tubang sa building. Why na ito may nakapenetrate pa pasulod na pitit sa may area action na Mar. Kay budlay, hindi ka na ito kasulod Abi ka naman may dalan ka pa bala kung na magpasulod ka. Kasi why na, amo na lang do mga isa na lagi ka dupa action na Marlon para makasulod ka to. Check tabi, agad kay lagi na communicate ka sila. Nagdalan pa. Kung ko na oras, yun yung far out. And then, subong mapping na lang, okay. Under mapping operation, Action Mara. Anyway, wala man din sa may mga injured, no? Sining nagluntad na sunog, sining hapon. Sir, good afternoon. Good afternoon. Your family consensus, sir. Pwede ka ask lang, something. Okay. Sila magkatag ng statement Action Mara. Yung consensus. Anyway na, pinaka-latest update sitwasyon. Sila nagluntad nga sunog, siniginamang na hapon. Lang po, ikan sa patrolan sa Sibot sa Production Gantia, sinagakalin na sa tutarang nga makakson, sila sa mga bayang sampinas na boton ka sa mamalita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Unang kabalita sa aksyon sa Production Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, sa pagbalik ni Aksyon na John Garona, dulong niya na, base ka makakuha na siya sa initial nga investigation sa Bureau of Fire Protection kung anugid ang nidalinan sa ng pagtuhaw sa kalayo sa isa ka call center dara sa may dalan sang Lacson or area na sang lapid dara sa may Mandalagan. Alas 5:56 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alang na ito sa ding time, no? Ini nga pahinda sa ato sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa live stream, pala pasensya lang kay medyo kulang ato sa ding minutos. Aksyon Balita Evening Edition magasunod na with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon Marlon Hedovaya. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio!